IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon. Philippines, good day. My name is Rod Texon and this is IMT Conversations at IMT News. Istorya sang Semana Santa, hindi madula ang probinsya sang Guimaras sa listahan sa mga must visit, no? And speaking of Semana Santa, of course, ang must visit is Hordan, probinsya sang Guimaras. Bangod sang sining ilang ginahimo ginahiwat nga taltal. And this time ang pagpanumbalik sang taltal bangod nga sa malawig man nga panahon wala ini na tigayon bangod sang pandemya. So ano bala ang naka-line up subong? The other day nag-site visit kita. Nakita naton dito sa pagka of course, ang steep ara gihapon, pero sa pagkanami na sang alagyan. In fact, hasta gid sa 11th station nakasulod ang akon nga salakyan. Of course, hindi ka mo mag-expectar nga sa pabuton niya na buwas and Friday pasudlon salakyan nyo to. No? Kay kulang pagani na sa tao ang dalan. Kaupod naton sa aton nga linya sa sining mga si Mayor Crescente Chavez Jr. sa Hordan, Guimaras. Mayor Chavez, mayong hapon, sir. May hapon, Mr. Texon, no? Sa imutang pala magtalan na siya nimo programa may hapon dito. Thank you so much for joining us. Taltal is back. Ano ang pwede mo masugid sa aton nga mga viewers natuhoy sa sining activity ninyo sa palabuton nga Biyernes Santo? Sa subong, ready na gid kami diri sa Banuasang Hordan. Kagang aton nga Tal Foundation, no? Cash na ito, preparado na gid. Hanggang aton ka security, nakaginas nga na met mo namang tanan-tanan. Still waiting na lang sang okasyon, no? Para sa Biyernes. I see. Subot silingon, ready na. Now, of course, ang taltal diri sa Hordan, while it is happening on Friday, ang iba niya nagabisita, kabayan sa ilang debosyon, gabansin I would assume subong gani minagasaka na siguro. Boss, mandamo-damo ini. Ano ang mga naka-line up for tomorrow na mga activities dira sa Banuasang Hordan? Sa boss, ang ano nila pagkasaka sa Balanlukid pag binaryo nila, no? Ginapreparahan ka na kay alin pa sang Lunes, basta kasubong gani, sige-sige abot sa mga tao kung mabisita nato. At kinasecure talaga nga, may ma-safe sila ang atong kapulisan para man nga gabantay sa palibot. So, sa buwas, kina-expectar nga mag-amat na mo ang sa Biyernes mismo sa Abril 7, magandang mo siguro pala mga tao subong daw nahidlaw man sa tawag nga pagtaltal sa Blanpit. Aha, I see. Okay, ang iba ni naga-novena, ang iba na naga-bisita iglesia, ang iba na debosyon nila masaka gid, no? Mga muyo per station, saka gid dito sa Cruz. And amuni ang ilang ginahimo sa tagsaka na Semana Santa. Now, na-notice natin, Mayor, ang mga changes. Number one, sa dalan. Do pidigit sa kaan sa salakyan kay isa sa mga kadako gid improvement ang pagtapan sang dalan pasaka gid sa 11th station. Allowed ang salakyan niya magsulod hindi? Hasta lang kita di sa nagbara sa dalong na ang salakyan dira lagi makapark na da, malakat lang sila para maglubina sa kada stasyon nato. Nagayuho mga konya technical partner kay isang buot silingon sini. Wala sang motor kag salakyan niya makasaka sa Biyernes Santo. Bit ang imo nga kamera. Halin gid sa puno hasta sa babaw, lakton mo inini. Waway ka sang choice ini. Oh, now, sa siningap na punto, ang subong may mga nagasaka na, may mga nagapangamuyo na
may mga security forces na kita in place, Mayor. May mga pagkaon naman. Diin pwede makakaon kay bisan ginaibitar na ton for some families. Nangin kabahay na sang ila sining nga tradisyon. Nga after the prayer, they sit down sa kilid sang krus, sa chapel, nagakinaon. Allowed ba lang pagkaon sa babaw? Allowed ba lang magtambay dito? Allowed ba lang magcamping? Or hindi ini allowed? Ang ibang magabalon man, pwede man sila guro kakaon sa kilid-kilid, pero ginaibitar ginamo ng nagabaligya. No? Saka sa balaan, sa babaw sa bukid, kay may arak may ginaprovide nga food court sa dalong sa lagpas, sina sa barangay Uskin, para makakomoda sa mga Panginoon pag matawhay ang pagkaon nila nga arak sila sa inang lugar. But kung ibutang pa sa babaw kay isa, hindi nato na siguro ang iban nga luto-luto basi masulong kay konsideraw nato na kainit sumong sa panahon. Ang mga daon nga kadalata sa lati basi masulong kita. So, ang inabitar ginamon. I see. But I saw stalls, food stalls dito sa babaw. Mga Station 8 yata. Or 10. Pwede diri ka kaon ang mga pumuluyo nga masaka. Actually, ilan na ang gabaligya na dira, mga taga-dira, di mismo nga nag-star. I see. Yung sila nga pabutang sila gamay-gamay lang. Basta, as long as hindi sila mag-frack sa lagyan naton, malayo sila sa dalan, din konsiderar ba naman sila. I see. Isa sa mga daw na-miss ko nga magsaka da is ang ginamos kag ang kalkag nga ginabaligya, uga balingon niya ginabaligya, no? Allowed pa bala sila nga magbaligya sa babaw, Mayor? Kay kahapon siling ko ma-advance kita kay pwede pa ta kabit-bit lakyan. Ruway ko kita sa ila. Nakabakalan ko tulana sa aswang sa kontra sa aswang sa ate, no? Amon to baligya agapon. Allowed bala ang ini nga mga produkto nga dira man mismo obra sa Hordan nga mag-put up sa mga stalls where people can buy along the way pabalik pagpanaog nila. Kaya sila na sumo sa para panaog lang sila sa area. Sa una dito sila sa Station 11. So nagawa na to, ginmutang sila na mo sa ubos-ubos lang. May lugar sila nga makabaligya po sa tawag nga kalkag, ginamos, produkto nila sa panagat. I see. Subot silingon na allowed pero diri lang sa ubos ni itos babaw. Ang mga taga-syudad nga gusto magbisita kag opportunity nga makabakal man sila sa produkto alin sa Tultol, pakadto sa Tultol amo ning artisan salt. I don't know kung may production subong. And of course, ang ginamos, ang uga, pwede sila kabakal pero ari na sa ubos ni daw sa pasalubong area na ini Mayor. Ara sila subong sa aton sa may na lang lagpas ang Tultor na dira subong. I see. Damo na ganito sa subong, damo na pangumpra. Ginapadala nila may gatugon nga pamilya nila nga sa Sagwa, bakal sila kag padala nila. Ati pa mati man sa interview to si Pitcha, ba hindi man pagpaubos da kay kinalanon taning Tultol. base mo ubos ang Tultol. Now, anyway, this is for today, for tomorrow. But sa Friday, ano ang mga activities ka naka-prepare, Mayor? Sa Friday, no, aton nga from Iloilo, ma-start na biyahe sa aton motor bata asang fiber na ton 4 a.m. sa aga. Good na. From Iloilo pa kadto diri sa Hordan Wharf. Ang last trip diri sa Guimaras is 11 p.m. So ang atong salakyan pang dagatanan isa lang kano halin sa Parola pakadto lang di sa Hordan Wharf. May natas ang tawag sa una may ka ginasubong sang Marina kag Coast Guard nga hindi ito pwede makadungka kita kay delikado kag basi disgrasya ang mga tao dito kay masyado masirot kag madamo isang basi masunog wala di mo na ginaibitar tagit. I see. May program bali sa mga magahalin diri sa Iloilo as early as 4 a.m. for those nga medyo may edad na likawan ta ang problema sa health
issues. So, pwede ka kahalin as early as 4 or 5 a.m. Diri sa Iloilo. May ara na sang biyahe. And ang breakfast, may gabaligya man diri sa Dalom? Prepara tarang ang mga tulotsyangge Aha. para mawon paningawon ang tarang nga bisita. So preparado man sila para sila tawaga kalanon sa mga bisita kag mga atong mga na-expectar nga mga bisita sa ibang lugar. I see. Subot silingon na may pagkaon nga available. Now, of course, hindi dapat magkaon. Galikiti ni budlay ni. Gutmang kada karon malipungan kay bisan tuod nga nakita tanang nami ang dalan pasaka to. Tapan kayo, proti very steep, no? Especially 1 to 5, tamaan ka steep sang pasaka. Mahapo. Now, ang isang ginabantayan diri ang programa. Anong oras masugod ang programa, Mayor? By quarter to 11 siguro. 11:45 ma-start ng opening sang programa. Exactly 12 noon, ma-start ang place ang pagtaltal. I see. Halin siya sa smallest plaza. Exactly 12 noon. Kag matapos ni siya by exactly 3 o'clock sa hapon, dito na sa Blandokid. Aha. So by 3 o'clock sa hapon, muna yung pagkabatay ni Kristo, dito na rin sa ilansang sa krus. Alas 3 sa hapon, sa babaw na sa Balaan Bukid. Sa Balaan Bukid na siya. I see. So this is a full-length play, starting sa program ni Dalom, pasaka, sulod sa Pio, pasaka na dito prosesyon, hasta na nga ginaguyod na dito ang krus ni Kristo, kag ginahanusan sa mga Hudeyo, pasaka na sa paglansang sa iya sa babaw. So, alas 12, masugod ang program. Alas 3, matapos ang seremonyas na malansang na si Kristo sa krus. And by that time, tapos na ang programa, ano ang mga preparasyon sa pagpauli sang pumuluyo? I would assume ang iban may mga reservations sa mga hotel, sa mga accommodations, but for those nga magliwaliwa anay, pero butang tabi mambal mapuli kay Mela City la sa gabi. Hasta ano oras ang last trip? Ang last trip tabi sa Guimaras is 11 p.m. sang gabi. This is just for Taltal. Taltal. Taltalan niya. So karon sa ang alas 11 ni sugod subong adlaw ni mayara na alas 11 yan? Sa Biyernes lang. Sa Biyernes lang. Ay, what about the Roro? Ang Roro siguro 9:30 ang last trip nila. 9:30. So, of course, si Roro ay manay pabaya kay kung kita yang damong islakyan sige maning iyang biyahe. Pero ang last trip as scheduled is 9:30. Yes, 9:30. Hindi man siling makalagaw gid masyado kay halos kay mga establishment sirado man kon Biyernes Santo, but for those kay may ara sang tiniran, opportunity man makabisita sa mga pamilya nila, hasta alas 11 ang last trip. Hindi na kamo mapadabot alas 11, alas 10 plan dapat ara na kamo sa wharf para malikawan ta ang problema nga hindi kamo makabalik, Mayor. Mong hindi na naton nga natanaw kay konsiderahon naton nga sa subong siguro nga Semana Santa damo gid ang atong bisita. Kinalang advance ang aton nga preparasyon para kung gusto ta magpauli, mas temprano mas maayo nga maka-exit kita diri sa Warsang Guimaras. I see. All right. With this note, Mayor Inge, pag-imbitar sa mga pumuluyo nga posible makalantaw sa ning interview sa pagbisita dira sa may Hordan and sa bilog nga probinsya sa Guimaras. Sa tanan niya natanaw sini nga programa ni Mr. Rotikson pang-imbitar gid kami diri sa Banuas ng Hordan, probinsya sa Guimaras sa Taltal Foundation na kung magtilaw kamo sa pagbisita kay mga saksi sa pagtaltal sa Balandukid kasi nga tuig kaya pa nga nung mo na mo imbitar kag makalibot mo kamo sa among mga batakog nga isla sa probinsya sa Guimaras. All right. With this note, Mayor Inge Chavez, thank you so much sa sining ginatag mo sa aton. Good luck sa inyo palabuton niya activity.
Salamat din ka may akong sa Mr. Dixon. Ang alkalde sang Banwa sang Hordan, si Mayor Crescente Chavez Jr. sa pagpangimbitar sa tanan sa pagbisita no sa Hordan para sa sining kilala nga activity sang pagtaltal sa Biyernes Santo. Of course, just a reminder sa tanan-tanan, this is prelude na sa Manggahan Festival, no? Ang biyahe masugod las 4 ka gahon. Kung may istaran ka to, may tulugan ka, way problema. Pero kung la katulugan, ang last trip is 11. Hindi nyo na pagulata ang last trip. Dapat as early as 9 or 10 p.m. Ito na ka mo sa wharf. Ang Ruro, 9:30. Ini istoryanta nga biyahe, unay mo ning fiber. Pero ang Ruro, piyak naman yung terminal. 9:30 ang last trip. Of course, hindi na-expecta ang pagdagsa sa tao, pagdagsa sa mga salakyan. Nalipat lang kumamangkot kay na sa mayor. Kung inibilang isa ka rotane, tublang itudlo ko si mo kagapon, nga kilid ng sa pangpang, pwede maagyan o hindi. I would assume ginbawal siguro. No? Hindi pwede agyan. Isa na lang ni tanan ang ruta, diretso na ni tanan sa may Hordan, pasamagi ka to sa may Hoskin, pasaka ka na sa babaw. No? So, this is the preparations sa paghiwat sang taltal dira sa may probinsya sang Guimaras, labi na gid sa Banwa sang Hordan. Why tama set ang Buenavista, no? May ara bala sila sang activity ni. Di ikaw to naglakat? Was it Ellie Rose? Oo. May activity man sila sa palabuton nga na Biyernes Santo. Anyway, so tubod sa lingon, you have options sa paglibot kag sa pagbisita iglesia. Kung simbahan man may simbahan di sa Hordan, may simbahan sa babaw sa may Libhon, saka sa may Nueva Valencia, Sibunag, may simbahan sa Buenavista, may simbahan pagin sa Nabalas. No, do ba kumplito man Japon ng 7 ka simbahan? Di ba 7 churches inine? Oh, ikaw yang wala ka bisita iglesia, no? Oh, kay nahang over ka kagabi, may nalipatan ka. Di mo pa ning gawon yung subong, no? The 7 churches. Anyway, these are our way of commemorating the passion of Jesus Christ. And I hope mangin peaceful ang aton nga weekend. Paway man anay ang Iloilo Metropolitan Times sa pag-deliver sang mga regular naton nga balita. Except ma-update lang kami sa inyo sa pila ka mga activities on Good Friday. And after that, kita-kits kita sa adlaw sa pagkabanhaw, Domingo, no? Or we can recalibrate and eat meat once again. Kapon, kaon kita baboy ni. Nagkaon niya crispy pata, kita ko. Dugduman ko nagkaon niya crispy pata. Ang akon. Wala kayo na wala mo sakit akong tuhod. Chicharong, ara sa tumangan mo to, chicharong bulaklak mo to nakaon. Kung hindi mo to yung bang, naunod mo na sa baboy to. Mga kwan ko, mga irihis ko. My name is Rod Texon, and this is IMT Conversations on IMT News. IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon.